Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:34. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Kunsays. Upgrade your immunity. Do it with Kunsays. Oras, ginadulong sa inyo sing BioFlu. Pag 2-flu, BioFlu. Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalom nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse nga komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Huwebes, petsa 27 na bulan sang Pebrero, tuig 2020. Anano ang mga balita kag mga isyo para karon nga adlaw? Unahon ko lang iniho, kay daw nakibot ako. Kagin kakibot man sa ngalos tanan nga waragwagan diri sa syudad sa Bacolod. Bangod ginadilian na ang katapo sang media, reporter dira sa Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Hindi na sila pagtagaan balita, posible hindi sila pagpasudlon sang gwardya sang among hospital. Luyag ko lang klaruhon ang pila ka mga bagay. Ang security guard sa hospital hindi naton mabasol. Bangod ila inatrabaho, may order posible sa higher command kung nga hindi sila maghatag, kag hindi sila magpasulod sa katapo sang media. So hindi ta mabasol ang security guard. Ang aton di osisaon kundi nagalin ang order. Halin bala ini sa administrador sang hospital kay Dr. Drilon. Halin bala ini sa hipi sang security agency nga may mando na nga hindi pagtagaan balita, hindi pagpasudlon ang mga reporter dira sa hospital. Aton daw na kibot lang ako, na intriga lang ako, dapat maayong relasyon mo sa hospital kag katapo sang media reporter abe for that matter. Kay ang pagbuligay nami mong kung may koordinasyon abe, may mga pasyente kung kaysa nga wala bantay, gulpi lang matabo ang insidente kag aksidente, wala kabalo ang mga himata, wala kabalo ang ginikanan. Dapat may balaan agod, may mabantay, may mabakal sa bulong sa mga pasyente nga hinali na nagsulod sa ospital. Ginapaagi sa katapo sang media. Ginapanawagan kung diin ka man nga banwa kag kasyudaran, si so-and-so ari dire sa hospital na disgrasya. Kinahanglan niyang bantay, kinahanglan niyang bulong, kinahanglan niya ang pila ka mga bagay-bagay para idapat sa iya balatian. So wala ginabayran ina sa mga radio station kay public service ina. Ambot silingon kung may koordinasyon ng hospital kag mga radio station, wala gid problema. May problema public service para sa mga pasyente, ara dayon. Ginabasa, ina ka ginapanawagan sa mga radio station. So, abot silingon kung taning aton punto dire, kung maayong relasyon sa mga radio station kag hospital, wala problema ang public service. Sa nasiling ko na,
ano ang kabangdanan sa pagdumili sini. Wala pa kita makahibalo. That's why, nga nagasiling kita, hindi pa naton mabasol ang mga gwardya kay gabaton lang order. Kung ang order halin sa administrador sa hospital, mamangkot kita ano ang rason? Kung naghalin man sa hepe, sang security agency, ano ang rason? May ginlapas bala nga mga pagsulundan, ang mga reporter, dira sa hospital. Ano ang rason sa hospital nga hindi maghatag balita, kag posible, hindi pagpasudlon ang mga reporter. Amo man lang naluyag naton, kay kung hindi sila maghatag, para sa akong hindi man problema, kung hindi sila maghatag balita, ang reporter ya, mangita na ya midyos para makakuha balita. May mga hospital man nga pribado, galing ulo istrikto man. Amoy na nga ang regional hospital, kay iya ini sang publiko, amoy na ginakuhaan balita sa mga radio station. So kay na, ginbalabagan tanan. That's why nga gintandog ko ini, mamangkot lang kita. Di nagalin ang order sa administrador sang hospital o kon sa hepe sang security agency. Kinaliwat ko, hindi natin mabasol ang mga gwardya kay nagabaton lang kag nagasunod lang sang ila sini mga higher official. So, ang aton himuon, mamangkot kita. Sa tagdumala sa hospital, mamangkot kita kung anong agency ini, ang security guard kapamangkoton kung ang mando halin sa ilahipi. Kag ano ang rason kung nga dilian mo nga magkuha sang balita ang katapo sang media. Kag worse, base kon hindi pagpasudlon sa among hospital. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:40. Mabalik kami pagkatapos ini. Yari ang mga programa nga inyong bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huli. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line.
Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Yari ang mga programa ngayon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:44 na sa imo pag-ehersisyo ni magkalipata, mag-detoxify gid. Inom gid DTX 500. Kaya ang DTX 500 nagatinlo sa inyo dugo, nagasilig sa mga impurity kag toxin sa inyo atay, nagabulig panubo sang blood sugar bangod sa mga organic compound niya nga bisin, charantin kag polypeptide. Gani kung mataas ang kolesterol, mataas ang blood sugar, bangod sa diabetes, kinahanglan mo na ang DTX 500. Adlaw-adlaw gamita ini para ini sa matinlo nga dugo kag matinlo nga atay. Adlaw-adlaw nga tanan, inom ikaw sini para nga mintinar ang aton ikaayong lawas. DTX 500. Mabakal na ini pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:45. Uy, balik na serbisyo ang IPM Construction and Development Corporation. Suno ka City Councilor Dindo Ramos, chairman sang Committee on Laws sa Sangguniang Panglunsod, ginhingagaw ratipay sa konseyo ang duha ka kontrata kuno para nga hindi matrasar ang pagkolekta sang basura. Di maayo man ini para ang pagpanghakot sa basura tayo yon. Ang aton man lang ginapangabay sa manugakot sang basura nga schedule ninyo ang schedule gid. Kung adlaw sang Martes ka mo manghakot, dapat Martes gid, aga o kunapon man. Kami mga reklamo nga kung kaisa sa amo nga tal nga oras, tal nga adlaw, ginapaabot nga magaagi sila, kisa masunod nga simana pa, so gatumpok kagadamo ang mga basura. Amo man lang ginapangabay nga dapat kung may schedule, ibutang gid sa schedule, kag tumanon gid, among schedule pagpanghakot sang basura. Ti karon kay naratipay na magaserbisyo sila halin Marso 1 tubtob Disyembre 31. Bilog na tuig naman ang ila serbisyo. Dako man ang ilabayad sang syudad mo. Nagabayad ang syudad sa kontraktor sang 164.9 milyones para ini sa pagpanghakot sang basura. Kag 79.6 milyones para sa pag-operate sang landfill. So, kinanglan ang serbisyo mayo gid. Ginpahanugutan sa Bacolod nga magsigi-sigi ang serbisyo sang IPM Construction and Development Corporation. Ang ginapangabay mo lang sa pumuluyo sa syudad sa Bacolod nga maayo gid ang serbisyo. Mayong pagpanghakot sang basura nga wala sang mga reklamo sa aton mga kauturan sa pila dire ka kabaranggayan nga wala ginahakot ang basura. Daw wala pa man kita nakabaton balita nga kung hindi maghatag sa bulan sa Disyembre ang mga pumuluyo wala ginahakot na basura. Daw wala pa man na sa balita. Ang punto naton direya kung maghatag hatag lang bisan hindi Disyembre, kung luyag ka maghatag hatag lang para nga pulo pamahaw man sa nagakot basura. Ang malaim lang na iya na kung hindi ka maghatag, hindi pagkakuton na basura mo. So, ang performance sang IPM de Mayo man. No? So, ratify na, sige naman ang ila serbisyo, masugod Marso 1, tubtob Disyembre 31. Kabay pa, nga wala sang madamo ang reklamo, hinakutay basura, dire sa siyudad sa Bacolod. Tiyan nasiling ko na, dapat kung ano nga barangay, may schedule sa tal nga oras, kag tal nga adlaw, dapat amo ina ang tumanon sang IPM para nga ang pumuluyo bala hindi magsalig. Ibutang niya sa igadalanda, tubangan balay ang basura,
Ginalangawan lang, wala pa mahakot. Kay wala matuman ang schedule sa tagsa ka mga lugar nga ginpangako sang IPM Construction. So congrats sa inyo Ang inapaabot wala sa Bacolod, ang inyo maayo nga serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:49 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasimbangwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:52 na, dire kita. Loan ka, numo kayong saka para sa chattel, ATM loan, business loan, salary loan, real estate mortgage, car or truck finance, GSIS pension loan, SSS pension loan, agricultural loan, parehas ang crop loans, tricycle loan, allotment loans, housing loans, parehas ang construction kag renovation. Diin ka makadto sa pinakanubo nga saka, dasig pa magproseso sang inyo papilis. Federal Lending Corporation ang katuan, aralang sa second floor, Carmen Building, Lizares Avenue, Bacolod City. Para sa kapusan sang magloan, may mga satellite sila nga opisina sa door 104XA, Esteban Building, Galo Gatuslao Streets, Bacolod City. Ining Metropolitan Corporation bala. May ara man sa Corner Yungke, sa Dalan Goria, sa La Carlota. May ara man sa Calle Mabini, Son Pordas sa Talisay. So kung mag-loan ka, nubo ang saka, dasing magproseso sang papilis Federal Lending Corporation, ang inyo katuan. Second floor, Carmen Building, Lizares Avenue, Bacolod City. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:53, daw humumok na ang tindog ni Presidente
Rodrigo Duterte sa isyo sa isa ka pinakadako nga television network diri sa pungsod Pilipinas. Kay kahapon ginbato ni Presidente Rodrigo Duterte ang pagpangayo pasaylo sang ABS-CBN angot sa wala na palayag sa kahanginan ang advertisement sa 2016 presidential elections. Ang presidente sang ABS-CBN si Carlo Katigbak nangayo pasensya kang nagpalayag nga hindi intensyon sang kompanya ang wala pag-air sang campaign material sang presidente. Siling kahapon, pamangkot sa media niya ti Mr. President, ang balayran niya nga mga 2.6 milyones sang among television network. Batunon mo, siling ni Presidente Rodrigo Duterte, abi siling niya, ining nabilin nga balayran, ihatag na lang ina sa charitable institution. Ang silingon, ang mga 2.6 milyones, hindi na pagbatunon sa presidente, ihatag na lang sa mga nagakinlan bulig. Dumayo man, no? Dako na ning mabulig ya sa pila naton ka mga utod nga nagakinanglan sang bulig. Kung ang pagpasira nga daw balabagan niya, daw wala na. Nagumok ng presidente. Niya hindi na ko na magpahilabot pa sa proseso. Kaya ang proseso, ginatugyan ko na sa Kongreso. Ining renewal sang franchise sang among television network. So, ang silingon, nagumok ng presidente, ang hulaton ta na lang kung anong arangkada sa kamara. Plus, ang hulaton ta, ang kowaranto nga, petisyon nga ginpasaka ni Kalida sa Korte Suprema. Gag-order kag iban pa. Pero ang Senado gaduso laban nga dapat ma-extension, dapat hindi gid pagpasiradan ang among television network. So daw medyo masanag-sanag pa man ang palaabuton sa among television network, bango daw ginaopdan man ini sa aton mamalida. May no sabi sa House Speaker, daw medyo gapitik, pero gasiling man nga, hindi man niya pagpasiradan, kag hindi niya pagpangabayon nga pasirhan man ang among television network. Medyo may duty lang nga disgusto si Congressman Alan Peter Cayetano, House Speaker, nga dapat punta ni ang mag-exhibition to ang kamara inunahan sang Senado. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:56. Mabalik kami pagkatapos ini. Ako po si Dr. Manfred Marpa, isang medical doctor. Ako ay naniniwala na ang isang simple at practical na pamaraan upang maiwasan ang maraming sakit at mapangalagaan yung ating kalusugan. Napatunayan ng mga studies at ng mga maraming medical doctor na ang vitamin D3 supplementation ay nakakatulong sa maraming sakit tulad ng cardiovascular disease o sakit sa puso, diabetes, at even sa pag-prevent ng napakaraming iba't ibang klaseng cancer. Kung gusto niyo matulungan at mapangalagaan yung kalusugan, ugaling mag-take ng Life Extension Vitamin D3. ACS Milyones! ACS Milyones! Mga misis, pili na kayo ng mga ACS products para may chance maging milyonaryo. Ito ang kombinasyon ng mga empty packs na ilagay sa mga entries nyo. 4 sachets ng unique 10 ml or 1 box ng unique 50 ml, 100 ml or 150 ml. 2 sachets ng Pride Powder 40 grams or 1 pouch ng Pride Powder 500 grams, 1,000 grams or 2,000 grams or 1 wrapper ng Pride Bar 400 grams or 2 wrappers of Pride Bar 100 grams, 1 box ng Star Wax 90 grams or 180 grams, 1 wrapper ng Shield 60 grams or 1 box ng Shield 90 grams or 120 grams. 2 sachets ng Smart Liquid 50 ml or 1 pouch ng Smart Liquid 200 ml or 1 label wrapper ng Smart Paste 200 grams or 400 grams or 1 box ng White Rose Kojic Whitening Soap 60 grams or 120 grams. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones!
ACS Millones 2020 runs from January 27 to May 1, 2020. For DOH, FDA CCRR permit number 0032, series of 2020. Hila na tubo, base tunay. Aksyon Radio Philippine Standard Time, la City Uno na, Evergreen Herbal Capsule. Ang epekto sini, nagabulig tilo, pabakod, kag nagabalanse sang sistema sa inyo lawas. Ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. 7 ka mga sangkap gitingob sa isa ka kapsula mo ning turmeric, balunggay, tugabang, wheatgrass, barley grass, vitamin C, kag amargo. So 7 gitingob sa isa ka kapsula. Ano ang mabulig sini? Para sa pagpanubo sa blood sugar, bad cholesterol, uric acid, sobrang asin, hyperacidity. Ginapanubo niya, kulang ka, vitamina, dugangan niya. Suplayan niya sa vitamina ang lawas mo. Magnesium, calcium, potassium, zinc, vitamin A, C, kag B. Amo ni kung nga gintawag siya nga ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Para ginini sa aton ikaayong lawas. Aprobado ang Evergreen sang Food and Drug Administration. So sa mayong panglawason, inablang daw wala ka sang balatian nga ginabatyag, Evergreen Herbal Capsule ang inyo sini gamiton. Mabakal sa tanan nga sangasang Sincere Drugstore, Bilyones Drugstore Hinigaran, Alice Drugstore Hinigaran, Tia Joy Pharmacy, Pontevedra,
Negros Occidental. Aksyon Radio Philippine Standard Time, La City 3 na, standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo